ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Ba, naghulag siya. Ay, maano ka? Naangan nagbangon ka? Ay, o hindi. Ginahapo siya. Do ginalagas lang niya ang iya nga paginawa. Ay, adik ka! Adik ka! Dali, anay dire! Dasiga! Ay, hapo-hapon ko ang likod niya. Hala! Pasikon ano na matabo nga ini sa iya? Kay ara ho, nagabunudlo ang iya mga mata sang lagas ang iya nga panginawa ho. Adik ka! La, anong natabo dire? Kag nga ginahapo-hap mong likod niya. Uy! Hala! Uy! Wala na siya ginahapo. Kaina nagbangon siya. Kag ginalagas lang niya ang iya nga paginawa. Apang sang nagsunod ka, hinali lang nga nagbalik sa normal ang paginawa niya. Ano la? Anay ka. Uy, apo. Nga ala? Abi, magwa kaliwat. Sige na. May gusto lang ako nga pamatudan. Daw pareho gidangara sa aton huna-una la. Sige na. Magwa ka na liwat. Oo Ay, nagsinggit siya. Hindi. Inahapo siya liwat. Ay! Anika! Anika! Uy! Anika, apo! Sa banda ko, hindi lang kay masarangan mo siya nga kontrolon, kundi daw mapatay siya kung magpalayo ka sa iya. Kaliwat sila sang tigadluman. Sumpaon kamo sang langit. Bahimo ako sang kalayo. Kuomon ko ang akon mga palad. Wala sang kalayo nga nagtuhaw. Bisan aso. Wala ako sa nakita. Ara ko sa idalom sang ilagahom.
Wala gihapon sang nagbago. Dahil way matuod ako sa bato nga sumpa. Apang nagpabilin nga ginauyatan nila ang akon kabuhi. Babangon ako kag magpungko diri sa akon ginahigdaan. Bah, si Anika. Mahamuok ang pagtulog niya. Samtang nagahigda sa pulungkuan. Naganganga ang iya baba. Kag nagatulo ang iya laway. Kuhaon ko ang ulunan. Kag ihaboy sa iya. Bah, ano ini? Hinali lang nga nagpalanig ang akon mga kaunuran. Daw kasubong bala nga may nagbalighot nga kadina sa bilog ko nga lawas. Nakabutaw siya. Uy, ngano ka? Ha? Hindi ka bala makaginawa? Hindi pagbuyat eh. Uy! Ba? Kinwakli mo ako? Kinwakli mo ang kamot ko nga nag-uyat sa kamot mo? Feeling mo gusto ko ikaw nga uyatan? Hoy! Kinahanglan nga masolban nato ang attitude problem mo nga ina. Attitude problem. Nakabati na ako sila. Nabatian ko na ina. Daw nakabati na ako sila sa isa ka damgo. May tingog sa isa ka tigulang lalaki. Mga tingog, mga babae. Kadamo sa nagasulod sa akong palananawan. May dagat, talamnan, kag wala sang katapusan nga kalangitan. Hoy! Oh, Ini ka magsiling nga na heart attack ka? Ay! Bah! Kintapi mo naman ang akon kamot nga nag-uyat si mo abaga? Hindi ba lang nga nagsiling na ako sa imo? Nga inti mo ako pagsakiton? Nasakit mo ako sa ginbuhat mo? Hindi mo mahimo nga tapihon mo sang todo ang akon kamot? Hindi na mahimo? Hindi mo ako pwede nga hampakon? Hindi mo ako pwede nga itiklod? Kinahanglan nga halungan mo ako? ang ginapanghambal niya. Daw hilo nga nagapanalaytay sa akong kawatan. Nagapabukal sa akong dugo. Kag nagadiretso sa akong kasing-kasing. Kag nagainit ang ulo ko. Mag-ipos ka! Na! Amo sina! Hindi ka magsinggit kay nagaka-stress ako! Hagon naton ini ha? Wala ko yung makahibalo kung nga ginhimo ka nga bato. O kung sino man ang rason kung nga nang ginbato ka. Ang siling ni Lola, may kilala siya nga may ihibalo bahin sa mga tagsubong sini. Kadtuan naton siya karon. Gani mag-ugyon ka lang sa amon ha? Kaliwat mo ang naghimo sini. Kamo
ang may kahimuan sang tanan. Kamo! Sorry! Apang wala ko yasang labot, no? Hindi ako ang naghimo sa imo nga bato. Hindi ya ako ang nagsumpa sa imo. Kaglabaw sa tanan, wala ako sang sala. Hinali naman nga nagpalanlig ang bilog ko nga lawas sa nabatian ko nga mga tinaga. Sala. Sumpa. Kadamo sa nagasulod sa pananaawan ko. Kalayo. Mga singgit. Sunog. Dugo. Kag unod. Hoy! Ado! Oh. Nakahibalo ako nga mabudlay ang tanan nga ini para sa imo. Apang wala ko yasang sala. Apang sorry, gid ha? Sorry. Patawad. Amoy ng buot silingon. Ay, Ado, ginatuyo pagid kuya. Apang nagabatsyag ako sang kagutom. Ay, dali ka. Makadto kita sa kusina. Makaon kita Kari ka. Ay! Nan! Te! Nantawa na! Kay nagasobra ka na! Ginbutong mo sang hinali ang akon kamot nga nagauyat sa imo. Kundi nagusdang ka sa salog. Hoy, magpamati ka ha? Nakahibalo ako nga hindi mayong pamatsyag mo. Apang amuman ako, hindi man mayong pamatsyag ko subong tungod sang katuyo. Gusto ko pa yang nga magtulog. Gusto ko nga magkaon. Apang hindi naton makuha ang tanan nga gusto naton. Amoy na ang kabuhi. Kani batuna na lang ina. O ta sige na. Dali na. Kay makaon na kita. O ano pang ginahulat mo? Magtindog ka na da. Kag magsunod ka sa akon subong gid ha. Kada mabuang na ko bala sa imo. Ato na siya. Wala ko sang mahimo, kundi ang magsunod sa iya. Ay, Delia, ari ka na? Hoy! Kari ka na! Kari ka! Dito kita sa kabinet. Kinahanglan nga ilisan ko ang nagaling ginasuksok mo nga ina. Dali ka! Makapalos gid ako sa sumpa mo. Makapalos gid ako. Kinahanglan. Baklan mo siya sa mga bayo, Anika. Baklan ta siya sang bayo? As in, mabakal gid kita sa online la? Hindi. Uti, ano man gali? Magwa ka mo. Mag-shopping ka mo nga duha. La? O sige na. Dalaan na siya sa mall. Pero, may problema kita la. Oh, ano ina? May attitude problem siya la. Ikaduha, sigurado ako nga naghalin na siya sa lain nga panahon. Kag ikatatlo, to homicidal siya la. Kag ang ikaapat, limitado ang bokabularyo niya. Ang masami gani niya nga yambal. Amo ang sumpaon ka, patyon ko ikaw, kag magabayad ka. Kag hindi gid naton pagkalimtan la, nga makatuga bala siya sang kalayo. Mahimo mo siya nga punggan. Paagi sa mando mo. Apang la, hindi kita makasigurado. Kundiin gid kutob ang gahom ko nga ina. Kundiin gid kutob ang gahom ko nga makamando sa iya.
Kag hindi man guro man namin nga dalo naton siya sa gwa. Kag i-expose sa mga tawo. Ay, delikado na iya katama la. Uti, paano ang mga underwear niya? Hindi man mahimo nga ipagamit mo sa iya ang iya ni Manong mo. Nga wala ka nagakaon, Ado. Magkaon ka na. Sige na. Makaon na lang ako. Ba, lain? Lain nga sabor ang napanaburan sa nga kundila. Ay, saan o wala ako katapusan nga nagkaon? Hindi na ako makadumdum. Tungod madugay nagigkatama. Daw gusto ko nga bukon ang ginakanan ko ngayon eh. Kag isa pala, sa banta ko, may traumatic experience siya. Te, nakita mo na la? Gintulok naman niya kusang masakit, ho? Daw gusto ko na gid nga magpagwas ang kalayo sa akon mga palad. Kinahanglan na niya, Laya, ang counseling, kag briefing. Wala sang respeto. Basta, sunda ako. Mag-shopping ka mo karon. Hatagan ko ikaw sang kwarta. Pero la, Sa nakita ko nga pagkulit mo sa iya, kag sa kaaking niya sa imo. Kung matuod nga masarangan ka niya nga sakiton, ginbuhat na kung tani niya. Apang wala. Masarangan mo siya nga punggan. Kag wala sang malain nga matabo, tungod masarangan mo siya nga kontrolon. Magabian sa Dagarinyos pagkumati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo,
Tatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namang nga tagpalamati? Sa simanang iini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Krista. Ang kasaysayan nga iya ipasakop, amo ang pinasahi nga kasaysayan sang pagigugma sang iya best friend nga ihinago lang naton kay Camila. Graduation ball nila sadto, kaghalos ang tanan nga nagasinadya sa pagsaot, magluwas lang sa kay Camila. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Camila nga ginpasakop ni Krista, kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Halok. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Dali na, Camila. Masakot na kita. Ay, kamo na lang. Ay, sus, Camila. Ano ka bala? Graduation night naton. Dapat na mag-celebrate kita.
Hindi ka ginalumsan mo ang kaugalingon mo sang inom. Oh, I'm celebrating. Wala ka pala magkakita? Oh, yeah. Pero ano gid ba lang problema mo? Kaya ina ka pa nga mo sina. Ay, Chris, wala ko sa problema. Kung may aragit man, ikaw ina. Kay kaina mo pa ako ginakulit eh. Just enjoy the night, okay? Wala na ako sa mood subong. It's the wrong time of the month for me. Excuse me. Last week mo pala nga ginhambalin na. Kag sa nahibalaan ko, 1 week ahead kung mag-abot ang period mo sa ako. Krista, please. I just need time. Kagalinong. Ay, okay. Sige. Pero kung natak-an ka na sang inom diri, mag-join ka na sa amon sa dance floor, ha? Okay. Dapat wala na ako nagkadto diri matapos ang graduation rites kay ina. Maumid lang sa bad mood ko ang mga abyan ko. Kaya nga ba lang ginhinambit pa ni Papa ang daan namin nga balay sa probinsya. Anong plano mo nga buhaton sa balay ni Lola mo? Plano? Wala ko sang plano pa. Nga hindi mo na lang pag-ibalik niya. Total, wala ka man lang nagakadto dito agad bisitahan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 36 minutos na kiligan sa tagnang alas 10. May kabyanan ko ang report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Ini may kantanan sa pag-abot sa isa ka presidential candidate. Dili sa siyudad sa Bacolod, si Isko Moreno Dumagoso. Sa piyakalinya, Bumbuan Sindol Sorilla. Please come in. Bombodan, live kita diri sa may syudad sang Silay kung saan nagbisita si presidential candidate Isko Moreno Dumagoso. Si Yorme, no? Ginadumog man di siya. Di man literally dumog, Bombodan. Pero ginpunsukan siya sa mga pumuluyo ngayari diri sa syudad sang Silay. Halin kaina sa Bacolod Silay Airport, nagpadulong siya diri sa Silay Church, Bombodan, San Diego Cathedral, diri sa may syudad sang Silay. Amuning background ko. Actually, bago rin siya dire halin sa aton Bombodan, kay nagsulod siya dira sa cathedral, nagpangamuyo, nag-meet and greet sa mga tawo. Ngayari diri sa may Bacolod Silay Public Plaza. So after diri Bombodan, sa iya nga church visit kag ang prayer time niya diri halin sa airport padulong diri sa may Silay, Bombodan ma-travel ni siya o ga-travel ni siya subong sa Bata Road, kag may motorcade ini siya padulong sa Bacolod Central Market. So from Bacolod Central Market, no, dugay-dugay yara na siya dira na sa Bacolod Central Market. Bombodan makadto naman siya sa Libertad Public Market, no? So dira sa Libertad Public Market and then maka-travel siya ang iyang itinerary padulong sa Our Lady of Victory Parish Church sa siyudad sang Victorias, Bombodan noon time, and then may courtesy call siya kay Victorias City Mayor Francis Palangka, no? And then dito man siya ma-launch sa siyudad sang Victorias, no? And mapadulong man sa headquarters ni Vice Mayor Hoover, and mabalik siya travel more or less karon sa hapon, alas 3 to alas 4 ang takna sa hapon sa Bacolod City Government Center. He is may schedule man siya nga mag-courtesy call sa kay Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Duha ini nga kaadlaw ang iyang visit sa aton diri sa may probinsya sa Negros Occidental.
Kay bukas nga adlaw mapakabankala ni siya bombodan dito siya mapatigayon sang rally and mahinubaan man siya sa hapon no dito may grand rally man siya. So amo ni basically ang iyang schedule sa pagbisita officially no bilang isa ka presidential candidate. May mga kaupdanan siya nga mga senatoriables niya man under sa iyang slate bombodan. So amo ning iyang 2 days visit nga schedule diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Live diri sa may Silay City Public Plaza. Ini si Bombo ang Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia na batian ang report ining pag-abot ni presidential candidate Isko Moreno Dumaguso. No, ato siya subong sa Silay pero kadto para di siya sa Bacolod. Balik na kita sa aton matahom nga drama. Wala pa sa pensar ko nga ibaligya ang balay nga ginpapanubli sa ako ni Lola pa. 4 ka tuig na nga wala ko nakabisita sa balay sa probinsya. May punto si Papa. Nga matuod nga hindi ko na lang ato pag-ibaligya. Nga nga nagaduha-duha pa ako sa pagbuhat sina. Sentimental value? Ay, amo siguro. Apang parehos ang ginsiling ni Papa. Praktikal nga ibaligya at subong nga nakatapos na ako sa college. Dapat na ako nga magsugod. Wala sang lugar ang balay nga ato sa akon pagpanugod sa bag-o ko nga kabuhi. Kag sa akon pala abuton. Ginkalimtan ko na ato. Sugod sa gindala ako ni Papa diri sa syudad. 4 ka tuig nang nakadigad. Ba? May lalaki nga nagbungko sa tupad ko. Hi, sexy. Oh, nice dress. May mo bala kita makasugilanon? Hindi ko siya pagsapakon. Siguro kay gwapo siya. Masapak ako dayon sa iya. So, wala ko sang panahon sa mga lalaki nga kasubong niya. Presko? Kuhaan kong akong purse kag maghalindiri. Bayaan ko siya. Magwa ako diri. Tawagan ko na lang karon si Krista. Wala ko sang plano nga magpauli sa balay. Kag mas nga wala ko sang plano nga magbalik sa venue sang party. Maayo na lang ini nga nagadrive ako. Kay malinong. May napinsaran ako nga katuan. Why not? Total, full tank ang salakyan ko sang gasolina. Makadto ako sa balay ni Lola sa uma.
Ari na ako. 4 ka oras man kag nakaabot ako ba? Nakahapit ako sa convenience store kaina. Kag nagpamakal sa mga kinahanglanon ko. Pati pagkaon kag ilim nun. Ay, katagas na sang hilamon sa palibot. Kuhaon kong yabi sang mayor ng pertahan sa akong bag. Kag magsulod. Manawag ako diri sa salakyan. Anay ka. Ang flashlight ko gali. Kuhaon ko kag pasigahon. Hala, matinlo ang sulod sang balay? Ay, basi kong gintinuan ni Chay Tiling dito ako madiretso sa kusina. Iplastar kong mga dala ko. Matinlo pati diri sa kusina. Kabuot lang kay Chay Tiling nga kasilingan namon Wala niya ginapabayaan ang balay ni Lola. Bisan pila ka tuig na nga wala kami nakita ay. Hinalila ako nga nakabatsyag sa kasubo. Kagkahidlaw kay Lola. Kag madumduman ko pang iba niya mga hitabo sa kusina nga ini. Kaupod si Lola. Ay, Camila. Duli ako sa isa ka pinggan. Madali lang la. Kaya nagahibi na ako diri sa pangiyan sa sibuyas Ang bida siga ba? Ibasi ko masunog na ini ginaluto ko. I missed you, Lola. Makadto na ako sa kwarto ko sa ikaduha nga panalgan. Mapahuway-huway anay ako Kapoy gid ako sa biyahe. Kaghabol sa kama? Sa nadumduman ko. Gintago kong mga ini sa kabinet. Antes ako nagkalinsad to. Basi ko nalipat na ako Kinatuyo na ako Dagpasan ko na lang kama kag magtulog na
oras na bala? Kabugnos ang hangin nga nagasulod halin sa bintana. Amo siguro inang nakapabugtaw sa akon. Ang mabugnaw nga hangin. Malinaw ang palibot. Kag madulong pa sa guha. Ay, ano pala ini man? Dako weird sa nabatyagan ko. Pareho ba lang nga? Wala ako nag-aisahanon sa balay nga ini. Nakabati ako sang ragitnit sang salog. Kung sa bagay, daan na gid man ang balay nga ini. Ano ato? May nabuka sa gwa sang bintana? Ba? May lalaki nga nagtakla sa bintana diri sa kwarto ko? Ba? Nahulog siya sa salog? May... Hala, nagaikis-ikis siya kung maglakat. May... Natumba naman siya liwat. Ang flashlight, kuhaon ko. Kag magpalapit sa iya. Ara, makita ko ng nawong niya. Sino pala? Mat? Nagmuklat siya. Ay, hinali lang ang nagsulod sa kaisipan ko. Ang mga hitabo sa tong mga bata pa kami. Mga tonto ka mo! Kinpagpag ninyo sa buhok ko ang tiyok halin sa eraser? Nasinula ka tuloy ko na! Oo man! Lola Camila! Lola Camila! Hoy! Ginano ninyo siya? Ba? Kinpuno nila sang tiyok ang buhok ko! Mga tuntugit sa inyo, no? Abi ka rin eraser ngina? Ba? Naga mo sa ako ng eraser? Na? Pagpabuman sa ulo na mo ng eraser? Datap, okay ba? Te? Name? Sugit na ka kay ma'am. Nagaskatan tutun na ako sa tiyok. Isugit na ka kay ma'am. Sugit na ka sa principal. Para kigang ka. Hala, akigat kagad base sang principal. Wala man kumadlok sila. Sila pambay gana nga magpanugid. Nga sila ganing may sala. Sige na. Buligan kay ko nga makuhang tiyok sa buhok mo. Nanamian ko kay Matt, Bisan nga kulit siya, pero ginpangapinan niya ako. Di man, kundi wala na nagliwat ang mga classmates ko. Wala na nila ako ginakulit. Nahadlok sila kay Matt mo. Kag nanamian ko sa iya, gusto ko siya nga makita, permi. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Camila,
Gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok. Mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Hindi na si Jonar sa imo, kag amo inang siling niya sa akon. Apang ikaw, gusto mo pa siya? Apang wala ka na sang mahimo, bangod na higot ka na sa utod niya. Natrap ka na. Amo ina, kun nga nga akig ka sa akon. Kay man, gusto mo pa si Jonar. Apang hindi mo na siya makuha pa. Susan, hindi matuod ina. Nagbuang ka na bala? Ako? Nagbuang? Kag ano ang ginhimo ninyo dito sa mga tanom? Ikaw kag si Jonar. Ginsugid niya ina sa akon, nga ginsunod mo siya dito. Ginsugiran mo siya, nga wala ka na balaka kay Ben. Amo ina ginhambal niya sa imo? Oo. Gusto mo siya, apang hindi na siya sa imo. Hindi ka magpalibog, ha? Makipot ko ang akon ba kung gusto ko. Apang hindi ako paglaygay, kung ano man ang behavior nga buhaton ko. O sige, ha? Dira ka na, sisi. Behave ka lang, sis, ha? Kag hindi pagbuhata ang gusto mo nga buhaton. Diyos ko, nga nabuhat ato ni Jonar. Kinpapati niya si Susan sang kabutigan.
Ara kagid ha, Luisa? Ha? Anong siling mo, Nay? Siling ko. Kinahanglan nga ara kagid. Kung magbasa ang abogado sang katapusan nga panangubilin ni Julian. Ma, hindi pa madayon ang pagbasa. May pila pa ka dokumento nga idulong kay Atty. Montes. Kung matapos na ina, pwede ko na madulong sa iya. Salamat sa pagpreparar mo, Sina Ben. Agkabay pa nga si Jonar, hindi lang mag-abot. Patod nga maabot siya. Gani batuno na lang naton ang kamaturan ngayon. Ay, may panagupnop ako nga makibot gid kita tanan. Ari na ako sa kwarto sa ngakon gidikanan. Di niya gintago ato man. Maminsar ako parehos sa ngakon amay. Kung maghulam siya sang kwarta para sa akon, nahuya siya nga makita sang bisan sino nga nag-utang siya. Kag suno sa kay Ben, hindi siya maluyag magpanugid sa kay nanay. Kag hindi siya maluyag nga magpalibog siya. Hindi siya maluyag nga magpalibog ang ako ni Loy. Amo ginang maayos sa iya eh. Ginapas-an niya ang tanan nga problema. Apang ginsugid niya ang tanan sa iya kamanghuran nga anak. Nakita kong ilaragway sa lamisa. Unisto nga klase sa hitsura. Wala ko masiling sa imo pagpanghulam sang kwarta. Imo'y na desisyon. Kag hindi ako magbaton sa pagbasol bangod sina. Nakabati ka tigulang? Hindi sa akon ang pagbasol. Kita mo ha? Nagalibog man ang ulo ko. Ikaw lang kag ako ang hindi maghangpanay tubtob sa no. Mas mayo pa nga mapatay ako sa mangin katulad mo. Siguro, nagalibog ang ulo mo kung nga ari ako diri. Pues, sugiran ko ikaw. Nagkari ako, kay kuhaon ko ang para sakon. Nagaduha-duha ako, nga ang tanan ko nga palanublion, ginhatag mo na. Magluwas lang sakon. Gani ang akon lang kinahanglan, nga siguruhon ko man ang akon kaugalingon. Kinahanglan nga makahibalo ako kung pila ang imo ginhulam. Kung bala, sa ano mo na impasina. Hindi ka magsiling? Nga wala mo pa ina masugid sa kay Ben ang natungod dira. O kun basi na butang mo pa ina sa imo katapusan nga panagubilin? Nausisa ko ng tanan nga hilit sang balay. Abang wala ko sa may nakita ang papilis. Diyan bala niya gintago ato man. Husto. Dira sa jutay nga palahuwayan niya ginhimo ni tatay. Masami ko siya makita nga nagakadto dira.
Kag nagapaligad sang oras. Nagapaligad sang madamo nga oras. Aba, basi ara dira. Manaog ako. Tilawan ko nga ukayon ang mga ginatago dira. Amo ining unahon ko. Ining daan nga mga newspaper. Gahanta lang ini sa kahon. Panghak-aron ko ini kag ibutang sa salog. Kadamo sang yabok. Ara na. Naplastar ko na sa salog ang mga daan ng newspaper. Kag wala na sang unod ang kahon nga ini nga nabutangan sa mga newspaper. Ani ka? May isa nga nabilin? Kag kadamol pa siniho? Do sa may naputos nga kun ano? O, bah, may aragid. Buksan ko ini sang mahinay. Kay basi bala kong mag-isihaw. Nan, ari na. Nabuksan ko na. Ano ini? Isa ka malapad nga envelope? O hindi. Daw sa nagapalanindo ka balahibo ko? Buksan ko ang envelope ngayon eh. Bah, ano ini? May mga resibo? Kag pati ang utang? Ari pa diri? Kag nabutang diri? Nga natapos na ini nga nabayaran ni tatay. Pila ka simana pagkatapos nga napatay siya. Oh. Maayo lang. Kay naimpas siya pagbayad antes siya mapatay. Oh. Yahoo! May kwarta na ako sini. Mga kwarta na ako sini sang dako. May kwarta na ako. Kag pagkatapos sini, mangindulaan ako. Kag dalon ko si Luisa. Diri ka mo magpungko. Ma'am, magpungko ka mo diri. Ay, salamat, attorney. Ari na ba nakamutanan? Si Benjamin kagang iya-asawa nga si Luisa. Anay ka? Nga kulang sang isa. Oh. Camille. Attorney. Oh. Sorry nga na-late ako. No, timing lang. Sige na. Magpungko ka na, Mr. Junar. Kaga, sigura na nato ng pagbasa. Yes, attorney. Okay. Sunod sa dokumento, ang duta kag ang balay wala sang utang. Apang may ara nga loan nga wala pa mabayaran? Oo, attorney. Apang nabayaran na inatanan? Apang wala ko sa nakita nga resibo. Wala ko pa mapakita ang resibo kung di nabutang ni tatay. Apang ginsugid niya sa akon nga nabayaran na inatanan. Fully paid na. Apang natingala ako, kung nga wala makabensyunar sa ako ng inyo amay, parte sa iya loan sa iban nga tao. Nagpangusisa ako kung narehistro ang among nga loan sa iya propiedad. Apang wala ako sa may nakita. Nauyang ako na may nga makahibalong iban nga tao nga may utang siya. Pero ang utang niya nga ina nabayaran na.
Ginsugid niya ina sa ako na turne. Apang kinahanglan anay naton nga makita ang among nga resibo. Padayono naton pagpangita sina. Ang katapusan nga panagubilin, hindi ba execute kung hindi naton makita ang resibo nga ina. Inabinagid kay wala naton makilala kung sino ang ginutangan niya sang kwarta. Makita gid ang resibo attorney. Napatod ko ina. Ari sa akong bulsang resibo. Gago. Mapatay ka lang sa pagpangita. Mayo kung makita mong mga resibo. Suguran ko ng pagbasa sang katapusan nga panagubili ni Mr. Ramiro. Ari na. Ginbilin ko ang sketches sang kaumhan kag subong man sa mga figurines nga mga sapat nga nahuman sa kahoy. Para inasa amon mangin apo. Sa subong, wala pa sang anak si Maria Luisa kag Benjamin. Apang nakahibalo ako, nga makaangkon sila sang anak sa palaaboton. Kag samtang wala pa ina makaabot, ginbilin ko sa pag-atipan ni Maria Luisa ang mga pagkabutang nga ina. Bah, nakita ko nga naglumaw-lumaw ang mga mata ni Luisa. Kaging kaptan man ni Ben ang kamot niya kaging pisil. Pah! Mga artista, mga into. Ang bulawan nga krusipiho sang akon iloy, ginbilin ko sa akon palangga nga asawa nga si Salvacion Ramiro. Kag ang nabilin nga kwarta, ginbilin ko man sa iya. Kag nakahibalo sini ang akon anak nga si Ben. Kag magluwas sini, ginbilin ko sa akon asawa ang akon pagpasalamat sa amon malipayon nga pag-upod. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio